sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi
pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mga babae ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub. News sini nga hapon. Talos danay kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Welcome na sa aton sining programa ang aton nga ginasubaybayan kada hapon ang kahapon lamang program. So live kita nga nagapangalagad again sa aton sining Facebook Live and aton man nga YouTube channel. Just type mo Radyo Bacolod kag subong yari na kita sa Pet sa Jess sa bulan sang Agosto tuig 2023. Sini nga hapon aton gina abi-abi ang maayong tiyempo kag aton man gina greet no ang nagapamati sa aton sa tanan-tanan nga ara sa ila panimalay nga naga duyan-duyan, nagapahunay-hunay kay bag-o lang tapos panyaga, ang iban late na nagsugod. Again, good afternoon. Ang aton sini nga mga utod nga ra man sa dalanon, mayo lang da nga pagpasilong no kay tama man ka init from time to time and sa mga tutok sa aton paagi sa radyo naton sa 630 kHz aton man gina agda ang tanan no nga mag pamati sa aton sini nga programa ang kahapon lamang program. So gina-greet lang naton ang aton pinalangga nga kaupo diri sa kahapon lamang every 1:30 until 2:45 in the afternoon, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal for celebrating her birthday today. So, happy birthday, Bombo Jazz! Kagati, I hope nga mag-enjoy ka subong adlaw and mangin healthy ang imo sining nga life, mapa-love life, lawas, ikayong lawas man, kag ang relationship mo sa imo nga pamilya. So, subong mga kabombo, magapamati kita danay, no, sang aton sini nga
opening song ang pamagatan nila or naton nga Ikaw na Kaya. So Ilonggo Music Festival 2016 ini nga kanta pa. So 2016 pala naka-years kag giinkanta ini sang vocal coach from okon gin-interpret ni Cookie Zamora, vocal coach from Bacolod City. Sa Ilonggo Music Festival, kuno Bombo Music Festival, nagtawag ng tanghalan. So, ang composer niya mo si Justice Marie Canoy. So, aton pamatian, mga kabombo. I wrote this song 2 years ago, back then when I was still single. And there's a person who inspires me of this song. That's why the title of this song is Ikaw na Kaya. And today, that person is still the one that besides me right now. This song is for my family who always are there for me and inspires me to be the best that I can be. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya, isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka at nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay ang tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap, walang hindi magagawa kung tunay at tapat, pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ooh, yeah. Wow, mga kabombo. Kanami isang aton sini nga kanta, no? Nga bag-ulang nabatian. Ikaw na Kaya.
ikaw na bala? So, di tanan man kita, no? Or hindi man gid bitanan pero kalabanan nga amo na bala, no? Ang aton sini nga gina-dreaman, kag ginapangamuyuan sang kalabanan nga mga especially ara na ya sa tion bala, no? Sa ila sini nga life nga nagapangita sila sang ila nga makaupod man sa ulihi, asa sa ulihi nga samtang nagakabuhi di sila. So ang ini nga kanta, inspirasyon gid kay tanan man kita. Sino bala ang wala gapangita sang nga tawag nga ikaw na ang akon nga palanggaon hasta sa katugtuban. So mga kabangmo, magahatag kita danay sang pila ka mga pahanumdum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father program, kaupod ninyo sa gihapon si Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Sini nga hapon sa nahambatan na gani, no? Mayugid ang tiyempo, pisara pa nga masakit ang init. Kay ti ara kita sa El Nino stage subong, kag halong lang gid. Especially sa may ara sa mga risko bala, no? Nga daan or high risk kanaya sa amo ni Blatuman nga kainit. Kag sa mga naga-ubra sa kwa, just like mga traffic enforcers naton, no? Ang aton sini nga mga street cleaners, although ang street cleaners ara tuod ang ilang time sa pag-ubra,
may kaagahon kagabi pero may ara times nga tikmahigko naman balikan naman para manilhig. So halong lang gid and take 8 to 10 glasses or 10 to 12 glasses a day para nga maibato kita sa amuni nga kainit nga dalaman sang El Nino. So going back sa aton sini nga kahapon lamang program, so sinudira sa inyo ang mayara sang gina-celebrate subong mga birthdays kay ti i-greet naton, no? Kag ang aton sini nga mga naga-celebrate man sang mga wedding anniversaries aton couples, no? Tion man para nga magpasalamat sa pilaman ka tuig nga nagauptanay, especially sa mga kasado. So ginagreet man naton ang mga singles, tanan nga mga naga chill lang nila, relax para nga muna saan masubo man ang mga inadlaw tang iban ti okay lang na kadamo sa natabo sini nga mga inadlaw, may mga good news, may mga bad news. Pati sa aton sini nga kahapon lamang program, kita danay, ma-break, no? It's break time. Matik naman kita sang istorya, inspirasyon, no? Sa aton sini mga utod nga ginapakigbahin nila ila sini nga kahapon lamang. But before that, mga kabombo, may nayara kita sang tawag nga pag-remember man, no, sa mga dagko man nga mga hitabo sa aton sini nga pungsod Pilipinas, ang aton sini nga Today in History. So subong Agosto 10 tuig 2023 kag tasig sang aton sini nga tiyempo, no, pulo na kaadlaw nagligad sang naligad to August 1 pa lang kita. So today in history, sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Agosto 10 sa tuong tuig 1898 nga 125 na katuig ang nakaligad sang ang kilala nga Filipino politician sadto nga si Lorenzo Martinez Taniada Senior ang nabunag sa Gumaca, Quezon. Si Taniada ukon si Tani sa pagtawag sa iya sa iban, amo ang nangin longest serving senator sang aton pungsod kape. Sang syempre mag-longest senator, bala, no? Kahit kataas na ina nga ranggo, mga kabombo. So, ini siya ang ginatawag nga Tani, no? Tani, sa pagtawag sa iya, sa iban, amo ang nangin, no? Ang nakikilala naman nga, amo na ang pagtawag sa iya, do nickname niya bala. Sang ini ang nangin longest serving senator, madamo siya sang na himo nga init naton na malimtan. Nagserbisyo ini siya bilang senador sa sulod sang 24 anyos. Bangod sang pagka-dedikado ni Senator or the late Senator Taniada Senior, mga kapombo, no? Ang iya sini nga pagpasidungog man ginhatag man ni sa iya labi na gid, no, sa patag sang nationalism, independence kag sovereignty. Si Taniada ang tawag sa bilang the grand old man of the Philippine politics. Sa tung 1986, sa adlaw mismo sang iya nga kaadlawan, ini siya ang ginhatagan sang pinakataas nga pasidungogikan sa aton gobyerno, ang Philippine Legion of Honor, no? Taniada's name is inscribed on the bantayog ng mga bayani, Wall of Remembrance, which recognizes heroes who fought against martial law in the Philippines under Ferdinand E. Marcos. So si Senador
o kon Senator Lorenzo Tanyada nagtaliwan sadtong Mayo 28 or May 28, Mayo 28, no? Sa edad nga 93. May 28, 1992 kag tama nagkit ka tigulang, no, kay anay Senador Tanyada, 93 years old siya nagtaliwad mangod sang balatian sa kidney. Subong nga adlaw ginadumdum ang ika 125th birth anniversary sa ginakabigman Filipino hero si Senator Tanyada sa amo nino ang edad ya di grabe 93 o kon I mean 93 siya napatay, 125th siya subong kag amuyad to ang aton sininga kahapon lamang today in history mga kauturan. So kanami kay ti ang aton sininga the late Senator Tanyada ang nagserbi man sang maayo nga modelo sa aton kag laka na lang ni ang amo sini, no, nga nagdugay sa pagserbisyo, magdugay ka sa pagserbisyo patandaan man ina nga mayo ang imo sini nga performance samtang ikaw, no, ang ara dira kag ang mga tawo nagadumdum gid sa imo mostly sa malapit sa kay Senator Tanyada ang hindi gid siya malimtan or ang iya sini nga kaadlawan man mga kabombo. So amuyad to, no, ang aton sini nga gin-share nga kahapon lamang today in history. So sini nga tinion hatag naman kita or maga-share sang aton sini nga storya sang aton sini nga kabombo nga nagasubaybay man sa aton nga mangin instrumento sa pag-share sang inspiration, paghatag realization, especially sa aton nga mga pamatan-on. Kaya ting aton sini nga letter sender, isa ka 26 anyos. So magulang ako sa iya sang 2 ka tuig. Kagati I hope nga madamo ang makarelate sini sa aton nga letter sender nga story. Aton nga letter sender, no, ining 26 years old ang taga Kabangkalan City, Negros Occidental. Kag ang iya sini nga pangalan nga ginhatag man diri sa aton, tagon ta lang sa kuno sa pangalan nga Jim Lee. Jim Lee. Okay. So pagasuguran ta na mga kabombo ang istorya ko lang kahapon lamang ni Jim Lee, 26 years old, taga syudad sa Kabangkalan, Negros Occidental. Tawga ako Miss Grace o kun Bombo Grace kay Jim Lee, 26 years old sang Kabangkalan City. Isa ako ka nurse, Bombo Grace. Kag ako ang subang sa amon nga ululutod. Sa 7 kami ka ululutod, Bombo Grace. Suguran ko ini sa nagaedad pa ako sa 7 ka tuig. Bombo Grace, pigado lang gid kami. Kag si Papa, isa lang man ka mangunguma. Gani sang bata pa ako, Bombo Grace, mga 7 ka tuig, kung 7 years old, ga-eskwela na ko. Bombo Grace, aga pa ko nagabangon para magkuha sa mga anagon, Bombo Grace, dito sa bukid. Di mga 4, Bombo Grace, gataklad ko na ako lang isa para
or mga 4 mga 4 a.m. Aga pa siya ko nagabugtaw. Mga 4 a.m. Bombo Grace, kitaklad ako lang isa, para may pamahawon lang kami. Imagine. Kay may ara kami, no? Dito sa bukid. Kay si Papa, Bombo Grace, aga pa man na siya gataklad man sa bukid para mag-uling. Ti ang ginahimo ko, kun aga, antes ako maglakat sa eskwelahan, nakataklad ako sa bukid para magkuha sang mais nga tunokon, Bombo Grace. Kag pag-abot ko na, may damugan pa ko nga mga baboy, kanding, kag baka nga mga sinagod namon. Kag amo to pagluto sang mais nga iyaman or akon man ginkuha. Tapos ko na, Bombo Grace, malakat na kami sang akon nga manghod pa eskwelahan. Nagalakat lang kami, Bombo Grace, nga wala sang tsinelas tungod sang kapigaduhon. Di kay wala kami tsinelas sa eskwelahan, ginabuli kami, Bombo Grace. Ginatawag kami, Bombo Grace, nga mga bata or sang mga bata, udang. Kabalo ka mo sang udang. Arap lang wala kaya sa uso. Kasaw, abala simulan tawon, mga kabumbo, mo na siyang udang. No? As in, kalain dyan simulan tawon, wala, mamayo ka, o kung magliho ka da, layo gidya balaya sa normal nga mambay ka bala, ay kagwapa siya, ako gwapo siya, kaso muna na bala, ang ibang udang ang pagtawag, kay ito hindi ngayon sa ila, sini nga mga ginasuksok, o kung amo na, kalaw ay sang inaano nga persona, the way siya maghiho, so udang ilatawag. So pagpuli na namon, halin school, managhaw o kung manguha pa kami sang bilin nga mga mais, Bombo Grace. Ti para man maitanom kami nga mais, kaysa tuod lang, Bombo Grace, perte kid, kapigado sa amon. Ti panguhao namon sa manghod ko ang mga bilin nga mais sa higad sang dalan, no? Grabe ba? Sino para subuang gahimo? Mera pa na. So, amo na to. No? Ang istorya. So, pangwaon para naman bumugay sa higad sang dalan. Ang mais, ti para maitanom man kami, bumugay, bisan pa paano, pag-abutan namon sa balay, malakat pa kami na ni mama para magkali sang ube. Bisan bag-ulang gina si mama nakabata. Ti mangali kami na bumugay sa kalasangan. Kagabihan kami na bumugay sa gakagabihan. Kami bumugay sa pagpangali. Ti pagpuli namon, maluto kami bumugay sang ube nga ginsaksakan o kon ginalakot bumugay ang ube sa kanon. O abi mo kung ano ang amon bugas, Bombo Grace. Arabala ang yellow corn, kaya mo lang na ang bulubarato, Bombo Grace. Ti amo to ang adlaw-adlaw kung nga ginahimo. Tama gid kapigado sa amon, Bombo Grace. Misan sinilas, wala kami. Ang amon bayo kung magskwela, sulit-sulit. No? Sulit na iya, Bombo Grace. Ti hasta nagdako kami, ako, amo, ina ang kabuhi namon. So pag-graduate ko na, Bombo Grace, sa elementary, misan paano nalipay sa ni papa kag ni mama sa akon. Tungod nagpanguna man ako, Bombo Grace. Malipayon man sila ni papa kay ti nagpanguna man ako sa klase, no? O mas or Bombo Grace tungod gintanom
sa akon mind nga or gintanom ko sa akon mind matapos gid kuya kay kabudlay gid Momo Grace ang magpangabuhi nga wala iya sang iniskulahan umaman kagihapon ang hambal gid ni Papa ang hambal gid ni Papa sa akon Momo Grace magtapos kagid eskwela para maayo man ang imo kabuhi sa ulihi Jemly. So hambal ni Papa ko sa tapuson ang eskwela para maayo pagid ang akon kabuhi. Pero ni pagkalimti nga bisan anuman ang ginahimo mo, himua ini nga ang Ginoo gid ang imo sentro. Ini tagid siya pagkalimtan. So fast forward ko Momo Grace. Nag-eskwela ako sa high school. Kag I thank God nga nakagraduate ako nga valedictorian Momo Grace. Hindi man nga nagapabugal ako Momo Grace, dali lang gid ako maka-enchindi. Sang pag-college ko na, pasalamat man ako tungod may pakaisa si mama nga laon nga babayi. Kag ginpa-eskwela niya ako Momo Grace. So kay wala man ni siya sang anak, tinaluoy man sa amon. Especially sa akon nga gusto gid makatapos Momo Grace. Inkuha ko nga course amo ang nursing. Di ba Momo Grace sa kaluoy man sang Ginoo nakatapos gid baya ako kag hasta nakaubra na ako dra lang man sa kabangkalan. Ginpa-eskwela ko man, Momo Grace, ang akon mga manghod. Subong, ang akon manghod nag-eskwela bilang seaman. Ang ikatatlo, ti maestra. Kag ang iban, high school pa lang man, Momo Grace. Bisan nga sa tunga sang kapigadoho namon Momo Grace gapatigid ko nga kung sa Ginoo mo tanan itugyan wala gid sang imposible hasta ginatuuhan mo gid sang hugot sa imo tagipusoon suno sa hambal sa iya pulong tuuhi nga mabaton mo gid ang ina kag mabaton mo gid ina sa ulihi in God's perfect time. Momo Grace, tubtob na lamang gid diri ang akon nga kasaysayan. Kabay pa nga makuhaan man sang lessons in life, no? Sang aton sini nga mga or sang imo nga tagpalamati. Ang tagpadala Jimly, 26 years old sang Kabangkalan City, Negros Occidental. So mga kabombo, lipot lang ang kahapon lamang naging padala ni Jimly, pero kadako sang ginapahiwatig sa aton, ginadulong sa aton nga mensahe nga sa iya sini nga bata pa nga edad 7 years old, nagaupod na siya no, sa bukid, aga pagabangon. Compare mo bala sa mga iban nga bata, usually, ang nagabangon niya temprano, amo ang iloy kag amay, kay bata pa na iya, 7 years old pa lang na, ano man na ang iya, sini nga panimuot. Pero ining si Jimly, 26 years old, isa ka nurse na subong, nagbugtaw siya, hindi nagbugtaw temprano, alas 4 ha. Nagbugtaw siya sa klase sang kabuhi nga na experience Manila sang bata siya. Kag as time goes by, sang amo na ang iya siningan na kaanara na ti naghimakas siya, no? Especially bala sa mga ay makarelate ni Bomboton ang mga bag-ong graduate kay kadamo sa mga graduates naton nga hindi mahapos ang kabuhi sang sila ang naga-eskwela. Kaya times na iya nga mag-desisyon kang mag-untat na lang, no? Kag ang
imo sinidaan nga pamilya ga struggle man. So si Jim Lee ang iya sini nga kaalam, katutom, kapisan kag ang pag-insindi sa ginikanan nga ay pigado kita. So hindi kita magpabaya lang amo na wala ka sang himuon sa imong kabuhi. No, hindi magsalig kay mama kay papa kay pigado kita. So kay Jim Lee kinahanglan niya himo sang effort para nga mapamag-an man ang ginadala sang ilang pamilya. So imagine kadamo sa ilang magululutod, siya ang pinakamagulang and she is now 26 years old working as nurse no dira sa may syudad sang Kabangkalan. Kag di ginapa-eskwela ya pang iya sini mga utod, mga kabombo. Abalo ka sa isa ka pamilya, kadako na ya sang achievement once may ara sa makatapos no sa pila ka magululutod. Kaya may bulos na si nanay kasi tatay o kundi gani may kabulig na sa nanay kasi tatay sa pag-eskwela naman sa iban pa nga mga utod. Amo na siyang manami nga magpamilya man, especially kung kamo nadak-an yung ina nga bisan pigado pero gam himakas manami nga tagsa-tagsa may aim nga tawag. So kay Jim Lee, nag-eskwela siya sang maayo para nga buligan niya iya nga amay kag iloy nga amo na pangumalang man gani ang obra sang iya nga amay pero wala yan na ginakahuya. Kag may mga utod siya subo nga ganapa eskwela ya. So gatag ini sang lesson sa aton nga pag sa temprano pa lang kumipigado ka, nakamuklat ka na, dason mo nga muklat. Bisan pila pa ka years ang maglipas, dason mo nga muklat. Di gaasenso ka. No? Wala labot nga gaasenso ka, nabuligan mo imo nga mga kauturan. Plus, sa ulihi, mag-professional ka mo tanan sa imo mga utod, mabuligan mo ang imo nga mga isig katawo. Iti, ang iban nga nakatapos eskwela, ngin pa eskwela man na sang iban nga tawo kung di ba masarangan sang mga ginikanan, no? May kabulig or may mga nagabulig sa mga ginikanan nga iban nga tawo. So the same man ni si Jim Lee nga nabuligan niya iya mga manghod kag by the time siguro nga makatapos ang iya sini nga mga utod, magabulig man ni sila sa iban pagid nga mga tawo, no? Ang iban nga matumato hatag scholarship sa ila sini nga nahamutan nga mga kabataan bala nga ano gid siya. Kumbaga nga tawag bala nila nga deserving buligan. Kag although lipot lang ni ang istorya ni Jim Lee, nakapamuklat man ni sa aton sini nga mga kabataan, especially nga sa mga panimalay pud sa ila sini nga mga ginikanan. No nga sa mo niya nga tiyempo hindi ka kita magsalig. Oh, dapat ano ka? Although nga bata pa to si Jim Lee, siguro na enjoy man to ang pagkabata ya. Ang sakripisyo nga tawag sa pamilya, ang iban hindi man ay siling sakripisyo nga nagareklamo mo. Ang iban para sa ila ang sakripisyo kalipayan, no? At the end of the tunnel o kung grabe nga challenges sa inyo sa tama kapigado pero kay may kasanag nga yara sa punta nagahulat amo na ang nakalipay sang iban. Nagabaga ng iban mga kabombo nga mas mayo pa nga mag-struggle ka, atubang ka sa mga challenges sang bata ka pa kaysa sa nga tigulang ka na. Kay ti samtang bata ka pa ginahimo kapag gina-develop kapag ginaming stronger sa mga maagyan mo sa imo nga life. And by the time nga maka-encounter ka naman another problem, no, ti kaya mo na ya. Kay ti sang bata ka pa, ginkaya mo na. So, amo na siya ang mahadol o man sa aton nga lessons sang aton sining letter sender sa aton sining kahapon lamang program. Kag aton sining words of wisdom, no? Mga kabombo, kanami man kay ti nagka-relate man sa aton sining kahapon lamang nga storya nga ginhatag ni Jim Lee or gin-share ni Jim Lee sa aton.
hoping nga si Jim Lee makakadto man diri sa Bombo Radyo Bacolod, no, para makita ta personal bala kay tika namin sang iya nga story. There's no conflict in the family, o only the status in life nga pigado sila, no, amula ng conflict. Makita mo nga nagbuligay or gabuligay sila kag nami kay ti ano siya, subang siya gali. So, aton sila nga words of wisdom from the Holy Bible, Ecclesiastes chapter 3 verse 11. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet no one can fathom what God has done from beginning to end. Pero tika, ka-smooth lang, kanami, in-internalize ang ining words of wisdom from the Holy Bible. So, mas manami pagkikiti na nabasahan taman ang sulat ni Jim Lee nga ang Ginoo has a major role gidya or major gidya nga ginapasalamatan niya sa na tapos iya pag-eskwela kag nakaobra siya. So, wala ging kalimtan. Kay ti kabalo kita nga kung mayo ang pag-intindihan na isa sulod sa panimalay, gabinuligay, kag updan mo ina sang pagpangamuyo, kag sentro nyo ang Ginoo. Kabalo kita ya bisan ano pa nga dilubyo o kon mga challenges ang mag-abot, intact kita ya nga katama, no, kay ti wala kita ya gasalig lang sa sa aton sini nga makaya himuon kundi gasalig kita sa adlaw-adlaw nga tanan ginamit lang tagid sa ang Ginoo nga ti kabay pa makayanan tani upod ang Ginoo ya, no, ang love, ang pagprotektar ara gid. So muna nga wala kita gaduha-duha sa pagrisgo bala sa mga pagrisgo sa mga bagay nga pwede makatag sa aton sang kaayuhan, no, basta nga ara lang siya. So amo na, and everything mayara sa nga tawag nga perfect time. So yung si Jim Lee wala taman na basahan diri nga si Jim Lee nagpabaya, no, although nga ti pila bala ka years mga kabombo ang pagtenir mo sa eskwelahan from kindergarten and then next ang ining basic, no, ang primary education from grade 1 to grade 6, anong pakatuig, imagine na balang kabuhi mo nga palik-balik ka sa eskwelahan, pila ka kilometro, kalakat ka lang nga wala sang tsinelas. Imagine that life. Tapos ang iban mo untat lang, kay tungkol nakapoy ko, no, wala din nakapoy si Jim Lee, wala din na-mention ni Jim Lee nga nakapoy siya. Sige lang sa nga sige, continue what she was doing, sang eskwela pa siya. Kag after naman 6 years, nga sa primary level, naka-high school pa siya, no? Kag nagapanguna siya sa klase. Amo na sa patandaan nga subong dapat mamatigid atong mga kabataan, no? Kay from that time nakalipat man ang mga kabataan mo. Siguro kay gusto sa mga kabataan kalabanan nga silver spoon wala dasig makuha ang ila mga gusto compare sa mga kabataan sa una. Grabe nga old school nga mga pagdisiplina. So, mo to, high school, 4 years high school, no? Grabe, kung increase gani ang intensity sang education, no, sang matun-an sang bata, dra man ga increase ang mga kinanglanon sa mga kabataan, no, mga project pala, nagyan man ni Jim Lee siguro, no, kag ang mga kinanglan sa eskwelahan, mga materials para lang makagraduate, and then after that, ara na nag-college na siya kag sa bulig man sang iya sina nga amo na nga moto nagpa-eskwela sa iya nga nakapatapos sa iya kag amo na kabalo ka mga kabombo ang pag-eskwela hindi malang sa nga nag-eskwela sa mo may kwarta ka mo makatapos ka mo pag-eskwela naman niya ara man sa estudyante nga gusto ya tapuson ang pag-eskwela bisan mabudlay ara na nga sa desisyon sang estudyante. Ano mo man ang ginapaskwela mo kung wala man siya plano nga mag-graduate, no? Wala man siya plano nga tapuson ang iya sini nga kurso. So,
tama gid ka role model si Jim Lee sa aton, no? Especially sa aton sini nga mga graduate, may bag-o na graduate, may bag-o naman ang klase, bagong klase naman, bagong bukas naman. So I hope nga ti ara mo sa Facebook Live nakatutok ano man kamo, may ganyo man kamo nga magparehos sa kay Jim Lee, no? Wala na iya saling nila ang pagkapigado, amo na ang hindrance para nga or nga hindi ka bala tapos eskwela. No, it's not. Kay damo na kita ya mga napamatud-an nga ang pagkapigado actually is number 1 nga alas mo para makatapos ka sang eskwela. Ang alas mo nga lambot mo imuhan dun. Kiti ara na sa imo nga paminsaron, ay pigado ko, kinanglan ko makatapos eskwela, kinanglan ko buligan si mama kasi papa. Once nga amo na ang thought sa imo nga mind nga magsulod, mag-register sa imo nga mind nga pigado ko, kinanglan ko makatapos, mo na yung ticket mo. Kay kung wala kaya sang eagerness nga makatapos, bisan may kwarta ka pa, hindi kaya makatapos. So that's why nga hindi kita ya magpangduha-duha. May arabi kay tungod mo sa circumstances. We don't judge, but tutuod lang kung gusto mo gidya makatapos ka, kid. Amo na siya ang hindi tayo dapat panundomon mga kabombo nga ang kapigadon is a hindrance to success. Hindi na saya mo. No? Formula na iya. No? Instead nga manumdum kita ang ang kapigaduhon in hindrance to success, dapat na siya, reverse psychology, so liunta. It is a formula para nga ma-attain naton ang success. Kay the more nga pangabudlayan naton, the more nga pray naton, and the more nga palangga naton ang aton sini nga ginaobra with prayer, no? Palangga sa imo sig katawo kag especially sa pamilya mo, na the more nga amo na the more man nga hindi ka malayo sa imo sini nga ginahandom, no? You are always near sa imo sini nga gusto ma-achieve. Pag gusto mo ya nga amo na, always think positive, be optimistic. Kita padadala sa yambal sang iban. Kaya wala man sang magintuga, di nga manggaranon dayon. Oh? Wala man sang magintuga nga nag-business tycoon dayon. Wala man sang magintuga nga pag gwa mo sa tiyan nanay mo, istra ka dayon. Oh? Tanan-tanan, everything must pass to the process. Amo na siya. Kagapati, bala ka mo mga kabombo nga you are the product of your past man. Sa iban ko rin magpati. But amo na, you're product of your past. Yung past mo, bigado ka, subong ano ka. No? Subong manggaranon ka sa natawag nga experiences in life na makabig mo weapon sa pagpangabuhi. Manggaranon ka sa maayo nga attitude, no? Ngagin pamanaman sa imo sang imo ginikanan. Although nga hindi ka mayatama ka manggaranon sa kwarta, pero may ara kaya sang values in life nga ma-share mo sa imo sining mga kabataan, kasi imo sining mga younger pa nga mga generations. So hindi lang gid magkalimot, no, nga ara gid ang Dios sa aton tanan. Kag sa amo ni nga istorya, although malipot lang siya, kiti ang iban gahambal dapat malawig-lawig. Kay kahapon lamang. But we choose sa aton sini nga story sa life nga makahatag kita inspiration, more on inspiration, and then sa ulihi bala naging successful. Not all man nga beginnings sa istorya ti hindi maayo, hindi successful dayon, but at the end of the day dapat successful o kon sa katapusan, no? Mabay kita nga bisan pa mabudlay pero kay ti manami, no? Bisan pa malasay ang sabor pero sa ulihi gali, no, manami. Bisan pa mapait, example ang marguso pero manami gali
sa lawas, healthy. Amo na wala. Ti kamo manda sinong may istorya kaangay ni Jim Lee, pwede man kamo makapadala no sang inyo sini nga istorya sa aton sini nga kahapon lamang program. Kay para nga makuhaan man naton sang formula naman. Paano ano naman ang formula mo in life para ma-attain mo ang success? I-share man mi diri sa aton. And even another story or other stories is welcome or are welcome here sa aton sini nga programa. So Jim Lee, thank you so much gid sa imo sini nga ginhatag or gin-share nga istorya sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga avid listeners. I hope nga hindi ka magkataka o kung magkakapoy kita may mga utod ka pa nga pa eskwela ang imo sini nga mga utod nagahugot man sa imo nga kusog, no, as tingin nakabig ta nga you are a strong person and you are truly daughter of God nga amo na ang grasya sa Ginoo gina-share mo. So I hope nga tanan ka mo nga mag-ulutod makatapos gid wala sang may magtalang, no, although nga makapoy siya pero kay ti dapat ang faith mo i-share mo man ang faith mo sa ila nga ikaw gani tapos mo nga ako ikaw pa ang subang nursing pa ang kurso which is mabudlay man, no, according sa mga friends ta nga mga nurse na. So amo lang na ang aton sini nga mahambal sa imo. God bless you more and I hope nga makakita ka man sa ulihi sang natawag bala nga ma-share mo gid bisan sa pamilya mo ang imo sini nga blessing man, no, kay akon bala nga handom man bala si Bombo Grace. Ang handom man ni Bombo Grace is makatuon ako sang more pa kay para mabuligan ko ang akon nga isig katawo bisan gamay lang bisan iya sa kwarta ang isa sa mga handom ko. I hope nga para sa mga handom let's make our neighbors o kon our fellow individual man nga mag tinguha ka malambot man ang ila sini nga mga handom. So amo to, no, kanami sa mga tawo sa kahapon lamang ni Jim Lee. It's more of faith and love man, no, sa isa kag isa sila nga magpamilya. Kag mga kabombo ti amo to ang aton sini nga kahapon lamang story. So sa mga sa mga may yara abi sang lain naman nga storya sa namba ko gina always welcome gid diri para nga makuhaan taman, no, sang lain naman nga flavor abi sang kabuhi nga makarelate man ang iban bala. Kag ang aton gali nga mga mga kabataan subong iti lain na ang ila sini nga tutukan man although hindi man tanan pero ani may ara man story, no, nga ang mga kabataan tabala madulong pagid sa insakto nga dalan nga may ara bala sang tawag nga realization in life para nga ang kahapon lamang program di sa ulihi kabalik na ding mga tawo para maghatag testimony man mo, no, sa natabo sa ilang nga life and then nag-transform into good from very challenging and very natawag tragic. So diri ginakabig ta man nga aton nga puloy-an, no, hasta nga kita padayon nga nagatag sang inspirasyon. So mga kabombo sini man nga hapon sa adlaw sang Agosto 10 aton man nga i-remind ang aton mga kaugalingon, hindi lang amo ni nga adlaw kundi sa adlaw nga tanan nga may ara kita sang mga utod man nga nagakinahanglan sang aton sini nga pagpangamuyo, no, sa mga nagabatsyag bala sa ila sini nga lawas kag amo na pwede man kamo di ka padulong, no, sang inyo sini nga istorya
as magamit man naton kay damo subong may gina-celebrate pala nga mga tawag na mga balatian bala nga ginadumduman sila. Example, era sang world ano na sa panawag sa mga gabatsyag sang cancer, batsyag sang kidney trouble, aton man sila nga tagaan man no sang pagtamod pagi sa pagpangamuyo, and at the same time sa mga pamilya, tagsa-tagsa ka membro sa pamilya, aton man nga tagaan sang time nga makaistorya kay amo ni sa natabo kay Jim Lee. Siguro meron sila man sang formula sa ilang relasyon, sa ilang pamilya nga ginapamatian nila sa ang isa kag isa mga kabombo. So kanami sa aton sini nga edisyon subong nga adlaw sang Huwebes kag ti wala na kita sang nabilin pa nga tiyempo. I hope and pray na safe lang gid ang tanan, hindi lang safe sa dalanon, safe man sa pagtuon naton, di tayo magtalang, and then safe man ang aton sa mga relationship through harmonious nga pag-communicate sa isa kag isa. Para nga likaw kita sa mga tawag nga disgrasya kag tawag nga mga krimen man bala. No, aton nga tipigan ang aton sini nga relasyon sa isa kaysa especially sa inyo nga mga pamilya. So mga kabombo, wala na kita sang nabilin pa nga tiyempo sini nga hapon sa aton sini nga programa, ang kapon lamang program sini nga adlaw sang Huwebes sa Pet Suggest sa bulan sang Agosto tuig 2023. Again, ang inyo sini nga alagad para sa kahapon lamang program, ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116